Mayor Jerry Treñas nag-apila sa publiko nga magkooperar para di maglaptang ASF. Samtang pagpatukod sa bagong slaughterhouse, ginatunan sa lokal nga panguluhan. Nagpabutyag sang kabalaka si Mayor Jerry Treñas sa issue sang African Swine Flu o kon ASF. Suno sa alkalde, dapat nga magpangaman ginang syudad para hindi makasulod ang mga produkto gikan sa ground zero o kung lugar una nga natukiban ng ASF. Nag-apila man si Mayor Treñas sa publiko nga magkooperar kag suportahan ang Border Patrol nga ginpahamtang. This is really a matter of concern because kadako sang aton hog industry diri sa Iloilo. I was told na number 1 kita in the Philippines because of the effects of ASF sa iban nga mga probinsya. And we have to protect this, no? Sa karon, may 4 ka mga Border Patrol stations ang syudad, hagdako nga pagpanghangkat ang malawig nga inora sa pagbantay. Pasalig sang lokal nga panguluhan, tinghuan nga ihatag ang mga kinahanglan sa mga personnel samtang nagabantay sa mga Border Patrols. Ang concern nila kay kapoy na mga tao nila, 24 hours sila, 7 days a week. Amo na nga pangitaan paagi para madugangan sila tao para makapahuway man ang iban. Kag ti alalayan man dahapon sa ilang kinahanglan nga pagkaon, kag kung ano pa mga kinahanglan nila, ang disinfectant ngin pangayo nila. Istrikto naman subong ang Iloilo Slaughterhouse bangon sa rekisito ng Municipal Veterinary Certification para sa hog products nga ginabiyahe. Nagalibot man ang Task Force Hot Meat sa nagkalain-lain nga merkado para ma-monitor ang source ng karne sang baboy nga ginabaliga. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Gintunan sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo ang pagtukod sang bagong slaughterhouse. Suno kay Mayor Jerry Treñas, madugay man nga nagulat ang syudad para sa investors ng slaughterhouse apang dawala gid sang interesado. Gani gipatunan karon sang alkalde kung ano ang maayong obrahon para sa Iloilo Slaughterhouse para mag-level up ang serbisyo. Ang iban nga mga syudad kag munisipyo may mga bag-o na nga slaughterhouse, kita nagulat kita kay gina-offer ta na tani for PPP. Galing ti na ubos lang ang isa ko ka term. Sang una may interesado, nag-abot ang bagyo, daw nadula to sila. So kita na lang ang mapaubra, no? We have decided nga ipaubra ta. We were given a choice whether i-retrofit ta lang or mapaubra na gid lang kita bag-o sa kilid man sang daan ta. Luyag kung tani ni Mayor Treñas ang ipaidalom sa PPP project ang slaughterhouse para mangin moderno kag makakuha sa mataas ng certification. Isa kung tani ini kapamaagi suno sa alkalde nga mapadasig ang obrahan ay sa sulod. Aside sa paubra tada, mapaubra pagid kita isa ka temporary nga slaughterhouse. Ang isa ta nga option is really nga paubratan na lang bag-o. From scratch, no? May bag-o kitang nga wastewater treatment plant, may bag-o kitang nga slaughterhouse. Ginabanta 2 milyones pesos ang kita sa syudad kada bulan sa operasyon sang Iloilo Slaughterhouse. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.